Pulis nga naniro sang iya kasilingan sa Oton, Iloilo, makapila ka bes na ginreklamo sa barangay. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagapati ang pamilya Estrebor nga planado ang pagtiro ni Police Staff Sergeant Marvin Shasol sa ilahimata nga si Normando Estrebor sang poblasyon West Oton, Iloilo. Suno sa mangod sang biktima, isa ka parolado ang iya magulang kag nagapangbuhi na sa matarong. Nagapamugos sadto sang manok ang iya magulang sang gintiro ini sa likod. Dya kay may ara na da sila gani kumbaga lookout nga ginatawag guys sa una wala na daw mga asta na lang nga nagsugod patindog gila taas ang hila ano kumbaga what's tower tawag da binabantayan nila ang magulang ko. Hindi magdumbo sa 15 metros ang antad sang balay sang suspect sa manukan sang biktima. Natukiban nga may isa man ka residente nga nagreklamo sadto sa suspect bangod masami ini nga nagapanghaboy sang bato sa ila atop. Ang utod ko nagreklamo na kay ginhaboy sang mga bato nga pertikadamo ang babo atop. Di subungan ang napatay lo tong utod ko daw wala ya makuha ang hustisya. Nang ginakusal niya na si Marvin, pero ti kay tungod nga adlaw na nervyos siya, di napatay siya. Sa record sang Barangay Buray, Oton, Iloilo, humalin sang tuig 2016, may pila ka mga reklamo nga nabaton ang barangay officials batok sa pulis. May mga tinion man nga ang pulis naman ang nagareklamo batok sa iya mga kasilingan. Suno sa punong barangay, masami nga reklamo sang pumuluyo amo ang matunog nga sound system sang suspect. Nagamaoy man ini kun makainom sa makaulubog nga ilimnon. Makapila na ka beses nga ginimbitahan ng pulis sa barangay agud maareglo apang wala ini nagaatubang. Ginkantuan ko man sa iya balay, kagin lantaw, kagin patawag yaman ako nga kanto iblandikap, lantawa. Ti siling ko, atubangon mo ang gina-complain mo, atubangon mo para maistorya mo. Mismo ang mga complainant gusto nila maatubang manggid si sir. Kay para nga matagaan la aksyon niya mantani, kag magitawhay naman kuno kag maglinong sila pero wala ka kabalo kung ano ang rason niya. Sa pagpangusisa sang news team sa mga residente sa palibot sang barangay, ilagin pahayag nga abusador si Shasol apang wala sila nagareklamo bangod nahadlok nga balikan sang pulis. Ginpadulungan sang One Western Visayas ang balay sang pulis agud makuha ang ilabahin apang nagpamalibad ang pamilya nga mag-atubang sa kamera. Natigayon nang mapasaka ang kaso nga frustrated murder bato kay Shasol kag nagproseso naman ini sang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.